biyahe, wala sang dinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Balaan Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta sa ST, alikaduha nga draw kon second draw ang mga maswerte nga numero 38, 11, sa luwat 38, 11. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, Balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work. Kagkaron sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Ba, si Chuy ni Kanor, sabtan ko. Hello, Choy? Jack, nakita ko din tao nga ginasili ko sa imo. Ari ako subong diri sa cruising. Diri sa may kapihan. Amo bala? Sabi na siguro kung di ko siya matandaan ba. Sa nagligad, ang pantalya ya. Nagapangayo siya kuno sang kubang cellphone. Kag nagapamakal. Subong naman niya, formado siya. Ahinte naman siya sang herbal nga bulong. Amo bala? At anong mayos ni Jack, ano, tiwason ko lang niya. Hindi lang nga Choy. Basi kung nagsala ka lang sa suspetso mo sa iya. Hindi ako may magsala, Jack. Kapisado ko na yung mga ulag sa mga pariyo sa ila. Kuno mo, hindi pag-alang-alang Choy. Basi kung may mga upod ina nga wala mo makilala, kaggulpihon ka lang kung tandugon mo siya. Ha? Wala ta ako dira. Maapas ako. Sakyan kong isa diri ka motor. Sige, Jack. May kargada ka na? Wari ang. Ari sa ako ng isa ka 45, Jack. Wala ko iniyan bulag sa lawas ko kung magkuha ko dira sa balay. Mayo. O sige, ulat ako dira. Aran ako. Bye. Okay, Jack. Sige, bye. Nakita ni Choy ni Kanor ang tao nga nagapanilag diri ko ng permi sa balay. Marakat na ako. Gatuan ko si Choy. Babalik lang din ako diri. Kuhaon ko na yung jacket ko. Kasi diri nagdulog sa Tianggi nga natambayan ko at walang siya sa unan. Nagsinya siya nga mapalapit ako sa iya. Katuan ko siya. Nanaog siya sa motor. Nagtalikod siya kag magsindi sa sigarilyo. Malapit na lang ako sa iya.
Nakatalikod siya. Din siya, Choy. Wala lang ha. Daw wala kita nag-istorya. Ato na siya sa unan, Jack. Naglakat siya. Pero kitaon pa siya. Atong nagalong sleeve nga may dalang abag. Oo, Jack. Sa banta mo yan, wala siya sumupod. Wala, Jack ah. Wala naman sa ibang nga tao nga nagatinar diri. May mga tao diri kay sa kapihan pero pulos ko kilala. Kag naglalakat na sila. Wala ko sang pangayaw nga makita diri. Siya gid lang. Amo bala. O sige, ang kasakot, Choy. Sundon ta siya. May dala ko nga motor dyan. Ang kas lang sakon. Mabulayan kita nga dalun siya kung duha ka motor ang dalata. Kuhaon ta siya. Ikarga ta sa motor, patungan ta siya. Okay, Jack, okay. Pila na kadlaw nga nagtinir-diri si Jack. Ambal niya mabli. Nga padayonon ko lang ang pagmonitor. Mapauli ko alay sa inuban. Mabalik lang ko di buwas. Wala ko sa tulugan diri. Gun pa nga markila ko sa lodging house. Ba, may motor nga gulpilang nagdulog sa tupad ko lang. Oops! Malamig ko. Kalma. Upo dyan mo to. Ano naman? Hindi na mamangkot. Upod na lang. May kinanglan kami sa imo. Ay, hindi ako magupod. Ano ka mo man? Ari, gusto mo ni. Mupod ka hindi. May armas ka? Upod. Huwag niya bag, Choy. Kapkapi siya. Kasi may karga na. Habe. Wala siya sa armas, Jack. Sir, ano ni sir? Nugay na pamangkot. Saka sa motor. Dali. Sir. Sakay na, Choy. Sige. Sige, Jack. Ayos na. Larga na. No. Hindi ninyo ako tanong, sir. Hindi ninyo ako tanong, sir. Pinagkat mo sa akon. Kalma lang. Mabalaan mo kinakaroon. Kalma. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised
to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa Kapoy ba? Dong? Oh! Ka na? Ho. Damo ko sa bungsang isda. Damo ko ang pampot. Ay, matuwad ka, no? Oo, pati ma. Ginibinas eh. Tayo may mga aridel si Jack. Asa din siya? Kaya siya ang padesisyon nun tas ni. Nga haw. Sa ano, nung? Tigin kumpra lang barato ang sang komprador isda tayo. Nagtimbre sa ako ng amigo ko nga mahal ko na yung presyo sa bungsang isda sa Bacolod. Ang balong ko si Jack eh. Kunuyag niya, i-deliver ko sa Palapala sa Bacolod ang mga isda. Total, may kanter man tadi nga kargahan ah. Ati, hulaton na lang siya, no? Din siya oh. Gintawgan man siya ni Chuy ni Canor. Di ko nagapas siya. Ay, hindi siya nakadto. Din si Choyaw. Abot, wala gani ako makahibalo. Pero mabalik mo kung sila dayo, no? Ay, gali. Ati, ulat-ulaton ko lang siya. Ay, makaon ko na ya. Gutom na gufat eh. Panginsapo na lang to sa kusina, no? Damot to pagkaon, Ay, ganari ninyo ako gindala sa sunod sang kakahuyan. Ano gid ba lang kinaglan nyo sa akon? Anong ngunod sang bag niya, Choy? Mga balasahon man lang ni Jack. Parti sa abono kag bulong sa umay. Walang kargada? Wala man. Kilala mo ko, Migs, hindi ba? Aba, hindi, sir. Sino ang amo mo? Kay sino ka nagtatrabaho? Si Mr. Blanca Flor, sir. Siya ang area manager sa mga pesticides nga ginadil. Aragoy. Sir, gisumbag mo ko sa dughan. Sino ang amo mo? Ha? Nga ginapanilagan mo? Aba, wala, sir, Wala. Hindi ko kabuya kilala. Hindi ko yata dire. Nangayaw lang ko diya para magbaligya sang pestisidyo.
Hindi ko malayag ng tao, sir. Kilala ta ka. Makapila ka bisis ko na ikaw nakita diri. Hindi. Abot ako sa tigulang ini. Tindugan ko na lang ang binuting ko. Wala ka kasabataw. Agoy. Ginapanilagan mo kami, no? No? Wala nung wala. Ayo, ari ko din siyang nagligan kasi mana. Da pamakal kag nagapangkaayo ako gubang ka cellphone kag rilo. O galing, do, wala man ko sang income sadto. Ano pa, nag-apply na lang ko ahente sa bulong. Butigon ka karon ha! Ay, Sean, hindi na nung, nagasugit ko yan sa matuod nung. Di ka nagatinir diri. Ha? Wala ako sang ginatiniran diri, sir. Mapaulay pa kuya karon sa hinubaan. Taga-hinubaan ka? Ha? Oo, nung hinubaan. Joy, Aragoy. dali lang. Dali diri. Aragoy, ato na sila. Nagpalayo sila sa akon. Uy, kabay pa. Hindi lang nila kumaabot. Kabay pa. Nagpati lang sila sa ginasukit ko sila. Wow, delikado silang mga tao. Ha? Kung makaluwas lang ko sa ila, hindi na kayo magbalik-balik pa sa lugar ngayon eh. Hindi na gid. Hindi makabayad na ginatag sa akon niya para panilagan ko si Jack. Ay daw kabuot man sa kitsura ni Jack. Pero, mamatyagan ko iya. Delikado siya nga tawa. Johnny Galor, durag-sugid siya sa matuod. Mo gani, Jackie. Ginako man niya nga ardi siya na sang nagligay kasi mana. Kag nagapangayos ang cellphone kag rilo. Ano sa pamatyag mo? Daw nagasugid siya sa matuod. May gani kay wala na doon siya matandog. Kaluluwi lang tanis sa iya. Gani man, tinang mayo sini. Buyan to siya. Kagpapaulion, kagpantaman. Hindi na magbalik-balik sa lugar ngayon. Kagigil na siya siguro magbalik-balik dali. Kita mo, nagakulurog siya sang kulba. Amo gani, do ka nervyoso. O sige, balikan to siya. Papaulion to siya. Sir. Hindi kami sigurado kung bala nagasugid ka sa matuod o kung wala. Ay, nagasugid ko yan sa matuod sa inyo, sir. O sige, papaulion ka namon. Aring kwarta. Ay, para sa ano ni sir? Wala kadamo sini. Iplite mo, kagamita sa panimalay mo. Ha? Basta hindi ka na magbalik-balik sa lugar ng ini. Delikado dire. At oo, sir. Hindi ko niya magbalik-balik pa. Ay, ginasumpa ko na. Himo kay kun makita ka pa namon diri liwat patyon ka namon. Ay, oo, sir. Kaguhuman sa imo nung. Ay, ginasumpa ko kaya. Hindi lagi ko niya magbalik-balik ya. Choy, ibalik ang iya cellphone. Kaya idulong na siya sa highway para makapauli na siya. Sigaw haring cellphone mo. May nakapanawag sa imo. Oo, hindi. Sabta, i-loudspeaker. Sabta. Ha? Sabta. Oo, sir. Ay, amaw, Diyos ko si amable. Hello, Manong. Kamusta lang pagpanilag mo kay Jack Balaan? Balipuga ka! Hindi! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine
in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos. Mga abyan, sundanin niyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan diri sa atong palatuntunan Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging kaproduksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat.